Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag palabati region-wide, mga palangga kita sa Labilin isa ka oras, 2 ka minutos karon nga adlaw Huwebes, Mother's Day, Petsa 15, 101 dias na lang ang nabilin, Pasko na naman, kag may nabilin pa kita nga bali 108 dias, goodbye sa 2022, welcome sa 2023. Sa Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan si Garandang liwat naman aton nga manging kaboyno ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Timbang sa aton sini nga pagpangalagad kada gabi ng aton sini nga Patrol 1, Brabado Patrol, kay na pa naganambiyon sa pinakabahay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod, bantayan kagimulsuhan. Liwat amat-amat naman kapag dalom sa kagabihon, anano pa nga mga eventualities, white naman ginapangayo, from where the action is. Huwebes nato sini nga pagpangalagad sa Mother's Day nga presentation, huilog nato ng puwersa Aksyon Zel Minardo. Back to back sa ito nga piloto Action Nino Bugina. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, just-in report, breaking news, plus report, pang Huwebes edisyon sa inyong palatuntunan. Buylog nato na puwersa sa News Center Action, Dale Salazar. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kiranda na inyo sinilagad ang kurman sa siring nga palatuntunan Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Updiri niyo ako sa Rabilin, isa ka oras na pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang aton nga mga Facebook lover sa mga nagalantaw sa aton sini katagabi Facebook Live via streaming. Ang inyo karon greetings kag panamyaw. Tagaan ta na tiyempo kag italupangod. Ang pangabay ta permis sa aton nga mga kaksyon bala na nagapag-greet sa aton sini nga Facebook Live. Palihog hindi nyo manggid paglaba kag damua. Ang inyo greetings medyo gamay-gamay lang Kag kung magpag-greet gid naman kamo, palihog tuluting bonyo. Para hindi magrawit kag maglapta. Ha? Sa iban ko sa taglima ang ginapadala bala. Prote ang nag-greet isa man ang katao. Kung pwede niya man matingo, bas mayo gid no. Parang pagbasa ta, tingob man sa inyo greetings. Ayos? Ayo ko lang sa inyo, like kag share. Sa ato sila pabalagad para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa loto, i-recap na karon ang resulta sang loto 649 kag 642. Tawagon talaga karon resulta sa mga nakataya sa loto. Ang 649 kag 642 karon nga draw, lawagon ta na. I-recap naman karon ang tatlo ka draw sa STL. Basi balaway kamo kabati kay nasa first, second kag third draw. Basi na miss nyo, basi dang daog pa kamuta. Kanugo, no? I-recap naman karon ang aton winner sa aton sini Dakop ka daog ka ruleta promo sa programa kinani Aksyon Deal sa Salazar ginlawag yan ang aton winner. So nawagon ta karon kag i-recap taliwat ang ngalan niya kay may asta ka lang alas 12 buwas sa ugto magkadto diri sa Aksyon Radio para nga mapatiyog mo ang mahiwagang roleta. Karon man nga adlaw nag-ulan no. Sabi ko halin sang aga kay do kanami sa butlak sang adlaw. Sabi ko hasta sapon sa gabi mangintayo yun nga mangin mayong lakat sang panahon. Ay Launa alas 2 ng gulugalom, pag alas 3 ay nagtupa tanang ulan. Hasta subong magulugalomon ang aton sininga kalangitan. Ang pagulan-ulan sa pag-asa, dala ini sang southwest monsoon o kung ginatawag naton masami hangin, habagat. Pero may nakitaan nga low pressure area. Palimay ngalan na ni siya, ang ngalan sang bagyo, ang international name sini, tinatawag ni siya nga si Bagyo Nanmadol. Sabi nga ngalan, no? International name ni Bagyo Nanmadol. Ang forecast sa pag-asa, ini nga gabi Huwebes, posible masulod na ni siya sa Philippine Area of Responsibility or if not, buwas sa aga Biyernes. Ang ining bagyo nga may international name nga Nanmadol kung magsulod ni siya sa parta ini nga gabi o kung buwas sa aga Biyernes tawgon ni siya nga si Bagyo Josie. Wow, katukaya sa ngalan ni Tita Josie da sa para ba? Sa Talok, Bago City ba? No? Sa para da, barangay para no? Bago City. Kaparehas nga lang ni Tita Josie Patalita, Bagyo Josie. Kung ini siya magsulod na gidman sa aton sinipar Philippine Area of Responsibility, ini nga gabi o kon Biyernes buwas aga. Ang sentro sa forecast sa pag-asa, ining ma-international name nga bagyo nga si Nanmadol, gina-estimate may kalayoon nga 1,760 kilometro east-northeast sang extreme northern Luzon. Bali nagagihon ni siya west-northwestward sa kadagsigon nga 15 km per hora. Kag kabalo kamo nga ining bagyo nga may international name nga si Nanmadol.
akong tawgon diri sa aton pagsulod ya. Tawgon diri sa Bagyo Jose. May dala ni siya nga hangin nga sentro baskog 110 kilometro por ora. Pag may pagmulumadlos dala ang hangin nga nagasaka pakadto sa 135 kilometro por ora sa kada sigon nga 960 kilometro por ora. Mabulubaskog ang yes si dalang hangin. So pangamuyuon ta lang nga hindi lang gid man siya kahalit diri sa aton nga probinsya sa Negros, sa Bacolod, partikularmente sa Western Visayas. Kasi ang dalayang hangin no, mabulubaskog man 110 to 130 kilometro por ora. Iko sa mga salakyan ang dalagan sila lang tawabla ano kadasig ang 110 mga lapak sang imo sini gasolinador tuduhan kag tapakan mapagid galambot 35 dito ano nakadasig ko sa mga salakyan. Kung mga pigaw-pigaw lang ang kubot sang buhok pus na basi pagagi sa hangin bla makalbo ka. Sa muna nga ini nga gabi sugod subong nga gabi halong-halong gigita sa mga motorista kay danlog ang dalan ta hinahinay lang para pag-abot sa atong lugar safe and sound. Sa luyag pa magwa amo ni oras kung naging oras may magwa ni mo ni oras para mag-inom lang. Di na ka mo magwa dala ka mo sa balay nyo inom kung magwa ka gid man dala ka na ng payong. Sa mga naga-inom subong ati at least hindi ka mo maulanan. Pero basi pagpuli nyo, ulanan ka mo. Matamat na. Okay? Muna yung pinaka-importante da. Basta gani may bagyo, lang nga alerto 24 oras. Ayos! Mabulubog na ang ato sinilakat sang panahon. Pero ining kabugdaw, kabulanong nga chimpos Bacolod. So, nakibot naman ini nga gabi ang Bacolod. Ay may gintiro naman dara sa may atubangan sa Negros Occidental High School ho. Sakop ni Bali sa barangay 36. Ang gintiro igo ang ulo. Patay na ni, no? Hindi nga biktima sa paglutang karong gabi, gintiro sang nakamotor. Ang gintiro gasakay kada kapulupong ko pahuway nagahulat sa Migaya sa Inoises. Kapulupong ko tricycle ya. Atigin na bayan ng kagintiro ah. Nami ang tiro ya kay gisigurado gid nga ulo gid bla. Duway gid oh. Gagulogin hawa pato kinang sang ginkuha to sa atubangan sang Inoiches padala dire sa may Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Duway gid. Duway gid ka salbar ang pobre nga biktima sa paglutang amo ni si Kwan, amo ni si Jason Romo. Bata pa si Jason Romo, 26 anyos pa lang oh. Kadumdum ka mo to sang ginabdak nga dua ka persona sa barangay 35. Nagligad lang ang mga binulan. Dumduman ito ngalan nga Shim Roho. Pero ang matutos ito ngalan si Simin Roho. Manghod ito gali. Magulang ni sang napatay. Magulang ning napatay. Atong ginabdak kadwa ka tawo nga nagapamunito bala sa may Bulo Breakwater da sang barangay 35 kung duwas labla naging pick up to sa 4 ka tawo. Manghod sang napatay ni bali magulang ni natuon ang napatay mo ni si Jason Romo. Way kita kabalo sini sandalom nga motibo pero although nga may mga nagagawa ng istorya nabasi kung angot sa drugs. Pero tugyan ta na kay Police Major Ramil Saron ng hepe sang station number 1. Kaya pa rin ganun matapos. Kaya pa rin masulbar ni ang kaso sa itong duwa ka mga amigo nga ginabdak to ng liga binulan. Tari naman problema naman ni Police Major Ramil Sarona ng hepe sang station number 1. Sige lang. Alam mo na kaya hindi man na mapunggan sa polis ta mo ang krimen. Hindi man nabi gusto nga may tiniruay. Kada gabi sa area mo, why gid ay biyan ka kontrol sa polis ni. Again, importante, gina-follow up sang polista, gina-investigaran sang polista, ang amo nga mga sahi sang krimen.
once and for all ang napatay, patagaan mo ba na sa hustisya? Regardless ang iyang pagkatao da, kung addict man da siya, kung nagabaligya man da sa shabu, kung involved man sa drugs, ang ginabalanta diya kamatayon, ang isa ka persona, ginpatay. Kung ano man dang iya siniyang background, ang pagkatao ya, ay God tanana ya, importante da nga ma-establish ta ang motibo, kung sino ato persona nga nakasakay sa motor nga nagtiro sakay Jason Romo at taga barangay 36. Pagtuloy taga barangay 35 nagli si Romo mo. Pero ang lugar nga na tiruhan sakop ya sa barangay 36. Ang tamon tani kung anong motibo Iti kadamo kasiling ti basi angot naman ni sa droga. Kabudlay man ta maghatag speculation. Kung yan ta na kay Major Rames Aruna, mo na kani permi blang hambal ko, sulit-suliton ta, sa mga nagagamit sang droga, sabi palihog untatinyo na, wag na sang dangatan nga mayo, sa mga nagabaligya droga, inyo na siguro kapilata namin ni sulit-suliton, kung baligya ka mo droga, untatinyo na, kaya ari yung pinatsanay sa Bacolod do. Sabi ko gani kay nakalampuwas ang pila ka semana mga lapit sa bulan daw ay nabalita tiniruhay. Wala ta kabati sa may gintiro ti karon gabi ari naman ho. Nagsugod naman. Kabay pa nga hindi naman ni masundan ha. Amo na kung may mga bulobinlod ka mo. May mga ara ka mo background sa kaso sang droga. Untatin nyo na. Hindi nyo na napapadayo na. Bayain na nakasahi sang bisyo kag negosyo. Okay mo namang negosyo ka droga. At nag-income kami milyon mo. Ha? Nag-income kami milyon. Paginansya kami milyon. Tilo tanawab na ang nahalitan mo nga mga tao. Ang mga kabataan nga na bisyo sa droga. Natawan nyo bla. Tungkod mo na sa kaimuan nyo Inyo yan negosyo lang. Ito yung halit sa mga tao nga nagabakal. Nan. Kaya mo again suliton ko ni wake up call ni sa mga nagabaligya sa buwa. Matatin nyo na ng bisyon nyo. Subong ga-enjoy pa kamo. Subong naga-enjoy pa kamo kay income kamo ginatos kalibo. O sa tingin nagalabot siguro minilyon. Ang mauyatan nyo nga kwarta. Subong palang gina-enjoy nyo na. Pramabot ang chimpo nga basi inang enjoyment mo sa illegal nga droga nga pagbaligya basi mautod bla. I mean hindi tanan nga oras gawpod ang buwinas mo. Nali di malason ka magkadto ang buwinas pulis. Kamo na siling ko nga thank you. Ti man kag merisi. Wa naman gaba subong mo. Ti man kag merisi naman ang subong. Kita mo na siling ko. Ara naman na sa tao Kabalo naman sila sa konsekwensya. Kung madakpan ka, subong ka-enjoy ka malang, kaway ka pa madakpan. Nali madakpan ka, tayo mo na siling nga, base kahinulsol mo, o base sa ulihi, kahikog mo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi matago sa Bacoleños sa Negros-anon ng kalabanan sa mga kasong tinumbahanay sa Bacolod kung i-background check mo, may angot yes droga kung hindi nakagawa sa presuhan sa BGMP Muntinlupa. Nantawan nyo bla, mga pinatsanay sa Bacolod, nagligad nga mga binula, nagligad nga mga tinuig. Kung i-background check mo, may angot yes droga Hindi ba kay tanan? Why man taga-generalize? Iba nga pinatsanay, di ko sa matuon sa may parkaso, matuon sa may mga agrabyo, matuon sa may nang may kontra, nadumot sa imo, pro most sang kaso sa Bacolod, kung tiniruhay kag tinumbahanay, may background gina sa droga.
Believe me. Kaya nga, mo man ang investigasyon sa pulis na mo. Kaya man tagapalupad, istorya. Di pa sa dalayon nga pamangkot ta, investigasyon. Sa dalayon nga follow-up. Di ko sa madiscover sa pulis ta. Kaya angos druga, gidya. Kasi ilan siya na, plus transaksyon. Kuhaan nyo to droga ang sapiak. Nabaligyain ang ginkuha yung droga. Kaway binayran sapiak. Kusan ang motibo kung nga agi patay siya, lan siya na sa transaksyon kaya nga. Nabaligyain ang droga, nakakwarta na siya. Pero ginkuha niya droga, why ito bayran na muna. Again, suliton ko sa mga nag-engage illegal drugs, tatinyo na. Hindi pa ulihi siguro ang tanan. Ang tao may pagbago, gid man mo. Pero kung hindi ka mamamati, again, let me remind, enjoy pa lang ka mo subong, mayo income nyo sa droga, kung makabot ang tsimpo na magpabors police, diba si natabo sa iban nga mga ginpanumba di sa Bacolod, hindi ba na malayo nga matabo man sa inyo? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio Philippines Dollar Time, alas 10:17 na. Sa kabayan sa ato sa Balaga, i-check talaga ito sa Patrol 1, Bravado Patrol. Bago lang ito naghalin si Action Zerminardo sa crime scene. Hasta diri sa Corazon, Locsin. Sunlog pa pala kaya kung di ka nagka-cover ka nag-report. Dila pang sunlog na dugay-dugay, ulan. Pila ka man na mapasmos ng opisyo kalakad sa panahon na kita mo sining ko bala. We cannot go against nature. Nag-abot na ako sa sali mo mayong panahon, dugay-dugay mo ulan. No? Sige. Check the section, Sir Minardo. Observation report sa ato sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Mike Patrol, Field Reports. Yari sa Action Cell, Minardo. Line number 2 sa report. Action Cell, Mike Gabi, please come in. Action, Eric! Maulanan nga gabi. Yes, good Yes. evening. Halong-halong. Oo, gani. Grabe ka, ang ulan bala. Oo. Subong nga adlaw, Action, Eric. Hindi magkita mo na tanto bala ka kusog. Pero kay tema tudo-tudo sa bundak subong. Pagkadagdagay mahulaw naman. Panaritsi gamay. Bundak naman liwat. No? Binabayi ang ulan. Gani man, pero ti Binabayi. halong ka nga, hindi ka mabasa. Amo gani. Mabasa lang ang lawas mo. Importante ang dila, hindi lang. Ay. Okay na. Sabi ko ang yubon, hindi lang. Yubon niya, wala kaso. Importante ang dila. Hindi lang, pero minabasa ya. Ay, so, sa ulan. Ay, sa ulan. Oo, siyempre mo dila na gabasa tungkol sa naway mo. Sa laway. Pero kung mabasang ulan mo, mabasang imo sa nga dila sa ulan, sigurado, may batsagon ka gidya. Mapas mo ang dila. Hindi ka nakapanabor. Base, masuspitsuhan ka mga may COVID ta. Ang pinakabudlay subok. Ti halong-halong. Kilala lang may payo ka may kakalo ka man ako. May duwa kami diya kapayong yung adag ko yung sa sulod. Ay, gali ka. Oo. Ngara ka May na duwa payong. kapayong adag ko. Oo. Balong Dala-dala niya payong. kay panigana niya sa ulan sa mo. Why swerte ka rin kung may ara ka pa naguro boots eh. Amo na ganing ngambal ko nga masuksokit ko. Bots kita may balita agad. Gani. Dito may boots man na sa patro. Why the boots how? Wala de. Ay, why the Aron kin bakal ko ya. Pag ulang ganyan nagabot yaw mo. Ma-request na buwas kay manager. Buwas mabakal ta kuan boots para wala sa babaha bla. Bots ka raincoat. Sa una may raincoat kada. Sa una pro, why na da subungaw sa Wala patrol? na subong. Wala pa. Yung na diwa kabilog nga nagpad. Sila kayo Oo. mag-meeting ta, buwas kay news direct kay suggest na buwas kay mabakal ta boots kag raincoat. Oo. Para game na sa ulan. Kabisa na nga baha da kag ulan niya, at least may panabang tas lawas ta. Wala gid akong video gagwa. Wala pa nagagawa akong video. Ayo di purma. Yung video mo man. Ang video tadi sa palibot eh. Ay, gali na may pagkagawa. Si Hindi, Action God. Si Sil Elre. Oo, Sil Elre, ito ko ay ginapagawa yung mga video ni Sil Elre, aw?
Ako nga, oo. Basta Oo. mag-ulan, amaning problema, action Eric mo. Gani. Basig load pa siguro Oo. Basin na namin, sa LRS ang imong nga picture. Isla na gani. Ayo di purma. Ito namin sa LRS ko sa picture, ba't nawili siguro ka ng tao, guro? Gina-try ko, pero Kaya daga, daw- ano, ked... Do sobra pa rin, ang imo mo ng picture na sobra pa rin sa live mo. Ayo di purma. Live na live na. Live na live. Yun yan, alive and alive. Gini mo. Basta sa gawa na makita anong Japon, live na live na. Laban. Hindi ka na yung makakuha niya. Muna yung mga amok kag figura. Hindi ka na yung masuburan niya. No, waswerte. Madala mo pa sa kamuoko sa katulugon mo. Baw. Ayo di purma. Muna yung mga amok. Oy, sus. Kung kapoy ka, di madumduman mo na. Kung sa mga barahan, pamatay 5 first na mo. Mayo, ganyan. Amo na yung mga figura. Amo na yung mga figura nga nanamian sa klala ko mo. Namigid goroy mo nga panyapon mo. Nga, ang ano? Namigid goroy mo panyapon. Panyapon ko, kuhan mo lang pork and beans. Baw. Oh. Kaya ako niya danggit nga ugaya. Pork and beans, pero why ko nag rice? Baw. Kay Gadayet ka. gajita ko mo. Ayo di purma. O sige na ka chimpo ko. Wala lang alam chimpo ko, be. Istorya patagan na eh. Oo. Sila lang kay, dasam lang kayo may chimpo ko lawig kay istorya na lawig. Oo, te, pero action Eric, no, te, masubog-subugin man ang natabo subong nga gabi. Gani. No, kagina, amo na ginambal sa linong kag tawkay. Te, subong nga gabi daw nabulabog gid ang bilog nga bakolod. Gani. Pero te, sige lang kay te ginatinguan man sa nga kapulisan, Oo. nga ma-identify pa ni sa mga CCTV ga check pa ni buwas sa aga. No, kag te kagina kanami nami bala sa imo nga panyapon kay te temprano patamo. Ay, tuod ka? Ara lang kami malapit gid sa area, no? That's why wala na pilahan kami minuto. Ara kami dayon Pero may paano area ba sa kung area. action ninyo nga manyapon tani? Gapanyapon. gid sa Nakapanyapo, ginagamo ko sa natabong Gani. insidente. Oo, gakaon. Interview, lupad kami dayon. Nag-interview ko gani. Bako pauga ang akon nga kamot. Gakao pala ka bugali ka ng lupok ang balita. Oo. Okay. Saan nakabati? Batian gid sa namon action Eric mong. Ang lupok? Ang lupok. Oo. Ara ka mong lapit siya, dagol ka panyapon. Oo, ara gid sa area yon. Balaan ko di ka mo na Lapit lang. nyapon. Oo, kay tit. Taway-taway pa man mo. Gani. Oo, kada ulan-ulan, timing man nga daw manuguwa ng mga estudyante. No, kagati mayo lang wala na tsimpuhan gid bala nga damo sang tawo. Gani. No, so far, subong maulanon, gid sa gyapon, action Eric, no, kapanalit higid, o na dirigani, o sa may plaza, yun niya, medyo damol-damol pa man gid ang ulan. Oo. So sa aton nga mga commuters, kag kasubong man sa mga kaksyon, tagpalamati, no, maghalong gid sila sa ilang nga pagbiyahe, sila ilabi na gid ang naga motorsiklo kagati. Sa aton nga paglibot, gid action Eric, wala man sang pagbaha sa mga areas diri sa may syudad sang Bacolod. So, Action Eric Observation Report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Cell Minardo Daryabet padayon pagtupa sang ulan sa syudad sang Bacolod. Pwede ko ro chance nga maghulaw kasi hasta rin ko mag-aga ang maulanon nga panahon sa Bacolod kag pinakabahin sa atong sining nga probinsya sang Negros Occidental. May gabi dila kag mayo nga pagmonitor kay Kuya kag ati kay Kuya Japit Piokid Barrera. Mr. Mrs. Kuya Japit Piokid Barrera para siya sa mga duwawa ka monitor ko no sa atong sining nga pangalaga. Si Maninoy Maik si Maninoy Chari Salvacion always niya ga monitor ka pamati diri sa atong sining nga pangalaga. Likap ko ano ang nagdaog sa atong sining dakop ka daog ka ruleta promo nga gimasa kina ni Action Dave Salazar ginawag ya. Congratulations kay Romeo Dairo Junior. Nagabarangay Bata ni. Pag pamati dira si Romeo Dairo Jr. sa Barangay Bata, ikaw aton winner nga ginlawag kay ina ni Action Dale sa dakop ka daog ka Roleta Promo. So may kung pamati dira si Romeo Dairo Jr. may asta ka na lang alas 12 buwas sa ugto sa pagkadto dira sa Action Radio para nga mapatiyog mo ang mahiwagang roleta. Paglapaw ka alas 12 buwas sa ugto, way ka na tsansa. Forfeited na
ang imo daog kag tsansa nga makapatiyog sang aton roleta. Ayos! Congratulations Romeo De Iro Jr. sang Barangay Bata. I-check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Una na report gikan sa 1st District. Standby sa report na aksyon Roger Guti ba? Sa 2nd District. Standby man sa report na aksyon na BJ Apasible. Mga aksyon balita ka na tipo niya gikan sa 5th Distrito. Una na report na aksyon na Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si aksyon Nelson Pateño. Line number 3 sa report. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, kami ang gabi, medyo mapaang ang panahon sa aton sining palibot, medyo masanag ang kalangitan. Ay, tuod. Karon nga kagabihon diri iya sa aton sining area of responsibility. Dili nang gali samon, gali ang kwan, ang gaulan. Ti blessing na sa inyo da. Amo gani, gali ang blessing ito, malas kami napatayo. Uy, Oo, gintiro. tingala ko daw progiot. Gani man ti siling ko ti, way man na mong pulis, ala namin ang pungga naman ang paniro na. Okay, maintindihan man niya 24 hours nga ang pulis magbantay si Mugsaran. Correct. Oo, kag bisan sa pila pa nga makailit-ilit sang kalye, di may ara gidya tao yung hindi kagwantabla. Oh, Kag ang ilay ang last recourse, mamatay tao. gani man. Oo, regardless kung ano pa na yung kaso da, kung druga na, kung ano man da, para sa ilaya daw, manok na lang yung pagpatay sang tao. Dawala na bili kabilinggan sila. Oo, mugani man. Mga sila kung sila nga kung may mga sabid ka mo, pahuway na musba nga. Oo, para palumot. Medyo tulot ako hay blaw. Gani. Anong balita mo da? Subong hanggabi? Ang subong nga gabi ti medyo malinong ang panahon kag medyo lagid man sa mga dalag ko nga balita nga nagatuhaw sa karon nga adlaw kag ti ang balita kay nang luwas na sa katalagman ang mag-amay nga sakay sa isa ka single nga motorsiklo nga ginakilala sa kay Rinestor Salbusa 54 anyos kag ang iya sini angkas nga iya sini anak nga si Romel Salbusa 30 anyos sa motorsiklo sang ini sila ang ginbungguan sa isa ka passenger jeepney dira sa may korba ko sang Ripuyho ang ginamaniho ni Ruela Cobero 38 anyos sang barangay Suba Action Eric no. Ang suno sa impormasyon nga nakuha naton base naman sa investigasyon sa aton sining kapulisan nga ining ginasakyan nga motorsiklo ni Rinestor Salbusa ang kasaya sining anak ang paliko na kuntani sa ila sining puluyan malapit lamang kung sa diyan natabo ang disgrasya sang ini ang isa ka PUG ang nagabunggo sa iya action Eric kag ang mga pasahero sa motorsiklo nagtabog kag wala man sang dalagko samad kag ginadala diri gilayon sa may Calatrava District Hospital kag outpatient no. Minor injury malang ang ila sininga na angkon kag kag ang mga balayran kag bulong sa Hospital Action Eric ang sa karon ang ginpasiguro ni Ruela Cobero ang driver sang PUG nga mo iya ang nakabunggo sa mga biktima Action Eric no. Ini sila ang nagpadulong man kay na sa may police station para situlon ang ila sinitag sa ka mga problema angot sa isa ka vehicular accident nga naglunta dira sa may Ripuyho, Banwasang barangay Ripuyho, Banwasang Calatrava Action Eric. Sa iban nga bahin nagapatigayon man kag himo sa isa ka presentation si Police Major Ray Bataldan
sang Tubuso PNP kaupod ang mga siyam ka mga barangay sa Banwa sa nga Tubuso sa isa ka Municipal Peace and Order Council meeting. Upod man si Mayor Maduna Hahuko ang alkalde sa may Banwa sa nga Tubuso kay na aksyon na Eric gintamungan man sang nagkalain nga mga ahensya sa gobyerno sa may Banwa sang Tubuso upod ang makatapo sa kapulisan kagiban pa nga mga force multipliers sang ginpatigayon ang Peace and Order Council sa may nasambit nga Banwa Action Eric. So muna ang pila ka mga natipon naton nga impormasyon balita karon nga gabi para sa aksyon na Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Daghang salamat kay Aksyon na Sir Pateño reporting live gikan sa 1st District, Tubuso, Calatrava, San Carlos area. Matulutaw, hayang report na Aksyon Nelson magawa sa itong vehicular accident na nagluntad sa report ni Aksyon Nelson Pateño, no? Ay gabi dira kay Buyax Aiko nga nagamonitor dira sa Iloilo City. Happy listening kag may gabi dira sa pamilya Alejo sa bata ko nga si Alex Suanico sa mga friends ko da sa Barangay Poblacion San Enrique along kamutanan ang panamyaw alin kay Rosel Alejo kay Milili Oligo sang Banis Cafe dira sa Tangog mga gabigid sa kay Lutis kay Sardo na tamyaw lang ang pamilya Sardo, no? Kay Diding Alhomehamiento da may gabigid kay Watski kay Ped Fernandez de Samparado and family naga-monitor gid sa aton siningapag pangalagad. Salamat gid sa inyo siningapag paurok-urok mati diri sa inyo para tutunan. Jinky Jalagdon and family, happy listening kay Star kag Doc Mike Mayo. Mayo dira sa Minnesota, Rochester, Minnesota, USA. Ga-monitor gid. Kay Madam Gloria Dislati Sumbiton family, ara sila. Gaupod sa atong siringapag pangalagad diri sa inyo para tuntunan. Kay Romeo Villasorda, pa-check attendance lang siya. Magapa mati gid diri sa inyo nga para tuntunan. Check naman ang report ni Aksyon Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito, Cadiz, Escalante kag Sagay area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari siya number 2 si Aksyon Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, please come in. Aksyon Eric, may gabi kag may gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton si Aksyon Eric mga balita gikan diri sa may norte kawit sa probinsya sa Negros Occidental sa gyapon nagapabilin man nga matawhay. Aw nga aton diri nga area of responsibility kay sino pagani sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP nga gina imo nila stricto nga pag-implementar bala sang aton sini kay pambobilay sa aton sini nga mga bifats sa tagsa ka mga bipats sa tagsa ka mga barangay nga gina-activate in labi ng sa city proper nga augment man sa kapulisan sa pag-roving kag pag-bantay gid sa palibot. Action Eric, let's try nga nagnubo ang crime rate kag wala na yung katabo ini mga crimes against property. So kung ang mga kinawatay, diri man sa may siyudad sa Cadiz, kag pila pagid ka mga areas, diri sa siyudad sa Sagay, kag sa siyudad man sa Escalante. So far daw, ang ila ni, ang routine nga ila sa pagpatigay sa patrolya, kag subong man, Action Eric, ang nga ton man sila nga ginapasalamatan, taman nga ton sa gapon nga kapulisan, nga sa diin nagapula bugtaw Action Eric para lang mabantayan ang palibot aron magluntad gid ang kalinong kakatawhay. Now sa pila ka mga report naton kag follow up ining nga bala nga ang masami Action Eric kag subong kadamo sa mga kalalakpan
nga nagasugal sa syudad sa Cadiz, pero ini sila ang na-release tungod nga wala mapasakaan sa nga kaso. Sa aton pag-isip-isip diri itong nagligad lang Lunes may gindakop nga isa ka tawo nga ukon isa man ka nagapataya bala sining bukid si STL nga wala madala iya sa ngalan ukon sa listahan sang Provincial Statistics Office PCSO kag wala man makakuha sa permit sa syudad. So gindakop ini isa ka persona pinabsulto man to ang gindakop diri sa may Asidabea Bastres. Ang sa Hacienda San Jose sa Barangay Mabini nga 5 tanan kamagid pang dakop man. Ito din nagpatigayon sa hampang pusoy so mga senior citizen patugiban ng mga babayi. Sa tinalitan nga Martes, ini sila ang release man the following day pagkatapos ng prescribed hour of detention. Ang gindakop naman kahapon nga gin-report man naton nga 4 man ka mga persona nga nagampang man sang pusoy gin-absolto man o kon gin-release man sila pagkatapos man sa prescribed hour of detention. Now, nadugangan pagid siyang 7 naman ka mga persona nga gindakop ang naisip-isip na ito na mga 17 na nitaran action Eric mo ang ginpang dakop bala yang ini na-absuelto man tungod siyang wala man mahingagaw mapasaka ang kaso o hindi nadakpan sa Madyong kagradakpan naman sa Pusoy sang kahapon mga pasado alas 3 ng takna sa may Villa Barilea o Villa Barbas 1 Barangay Sunto. Isunod sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez kaya ito siya na pamangkot kung nanugiblang rason nga ang wala ini mapasakan sang kaso ang mga nagkaladakpan nga kanugon man nga gindakop nila nga hindi malang ma-filean sang kaso. Yaring iya sininga pagpayag. Ang atong proseso ni Sir, regular filing ni siya. So, nga regular filing ma'am, di ba nga gaw? As of time kayo si fiscal hindi subong available kay may mga importante siya nga ginasikaso diri buwa sa Cadiz. So ang available ya is on Monday pa. So pero ready na tanan ang mga documents naton to be filed na lang on Monday. Pero if available ang fiscal lieutenant ginahingagaw man naton file no? Yes, ginahingagaw gyud once madakop ginahingagaw gid file kay ara man ang aton mga personnel. Gina-prepare dayon ang mga documentary requirements. Pero kung halimbawa, man malabutan siya, report lang ang prescribed hour of detention, gina-file gina po ang kaso. Yes, kina-release gina nato no kung nag-lapse na sa period of detention, gina-regular filing na lang natin. How about ma'am ang drug siya kung wala ang fiscal, hindi yahan nyo gini ma-file? As to sa drug, same man na siya no. Gina-inquest gina namon basta may available lang gid nga fiscal. If not, we can adjust with the schedule kung di na may available. Automatic kina-inquest gid namon. Pero kung lagdar mo yung drug siya, lawig-lawig yan ma'am ang reglementary period. Yes. Oo. So sa mga droga ni Action Direct, giningagaw gid lang kung wala fiscal dire sa Ciudad San Cadiz, ila na gina-file sa libawa sa Victorias o kung sa iban nga ma-inquest lagi sa iban nga mga fiscal nga may available nga mga fiscal. So giningagaw ginaksunere kati ang ilan nito basi kung may siwan mo plan mo naman droga nga rati uyat sa mga sindikato man iti woodline na kon hindi dayon ma-file pero ini ang mga nagahalampang sang nagapatigay sa sugal. Actually, kung sa mga ano pa gani ang pagdakop sila isa na kadisiplina na pero gina-file gining kaso sa ila kag ang ibang siniga problema gid tungod kay matapos nga tinakpon sila, ma-detain sila pinaka-oras, makagwa sila pero mapaila sa kaso nakpo naman sila kay may warrant of arrest kag mangita na gid sila iya sang 30,000 pesos para nga ipiyansa agod makangkot ng temporaryo kailwayan kay samtang nagbayad na 30,000 pesos padayon na yapon ang kaso nga ila siya tubangon sa korte sa pila ka mga hearing nga ila sini dapat pag-aatinan man bisan pa ngati nakagwa sila temporaryo.
So manang rason wala sang fiscal nga available subong kay sa Monday pa. Kag mayara gid man nga katabo nga hindi mahinga pag-file tungod man action Eric kati naglaps na ang reglamentary period nga dapat sundon gid sa katod sini nga mga kapulisan ang natawag nga rule of law. So man nga tumadulong nga report balita informasyon sa atod sini padulong sa mga balita ginatamyaw tigapon Major Nelson de la Cruz always ginagaparok-kurok dira sa bayi Barangay Seferia sa siyudad sa Bacolod kag si Police Colonel Calixto Babugat na nagapamati man sa aton kag bigotam dira sa sa may Police Station 7 si Police Captain Elmer Bonilla noy manggubat yung pamati man sa aton kag si Capadel Diaz kag Mr. Jonathan Diaz. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Action Red Patrol. Ini sa Action Roger Gutib naga-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Daghang salamat kay Action Roger Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito. Ang mga problema kung isa sa pulis naton mo ang kakulangon mag-usap sa fiscal brand naton why ko sa choice ang pulis naton kundi buyan mga nagkaladakpa nila kay sigurado kung hindi mabuyan ba sila para mablikan kaso para playing safe ang atong kapulisan pag amo ng problema nga wala fiscal kag hindi tayo ma-file ang case sa regular filing nang ita kinaya idiyang pulis nga mahilis ang pinanakop nila especially sa illegal gambling. Sa una problema gimana day ang kuan mo ang natawag nga kakulangon sang abogado ang ato nga mga judges kakulangon sang fiscal isa daw mo man isang hindrance man sa mga pinasakaay kaso sa atong sini nga mga kapulisan. Alas 11 karon before 11 may lawagon ko naman liwat ang winner kay ina sa programa ni Action Welma para nga magkadto man diri buwas sa ugto ha. I-recap to ni ang winner sa programa kina ni Action Welma Sugaton sa This Is My Life kung sino ang winner nato na. Okay? Bantayan nyo dugay-dugay ha. Dalawang tamang report ni Action BJ apasible na tipon gikan sa yasiring area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action BJ Pasible, line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric no kag sa aton siring mga ka-aksyon. So far na maulano no aton siring at tiyempo diri sa may Banwasang Pontevedra no naka-experience kita sang pagtupa sang lapta-lapta no nga mga pag-inulan sa Siniya nga mga tinion. Aksyon na Eric arestado ang isa ka wanted nga persona sa kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9262 o kung ining Anti-Violence Against Women and Children tatnalas 11 kagaina sang aga Setyembre 15 2022 sa may bahin sang Barangay 3 sa Banwasang Hinigaran, probinsya sang Negros Occidental. Ginkilala ang suspect sa kay Ernie Gayapa, 40 anyos, kasado kag residente sang Barangay Palayog sa Banwasang Hinigaran. Ginpamunuan ni Police Lieutenant Neserato Sabando Jr., hepe sang Hinigaran PNP, ang pagdakop kay Gayapa, pinagi sa pagserbe sang warrant of arrest sini. Si Gayapa ang nagapangatubang sa karon sang kaso angot sa paglapas sa Section 5 sa RA 9262 ukon ining pagtuga sang mental abuse sa mga babayi ukon kabataan bangod sa binuhatan sa isa ka persona kag ang pagpamaribad sa paghatag sang suporta sa mga kabataan. Ang warrant of arrest ni Gayapa ang ginpapanaog ug ginpirmahan sa tong Setyembre 13 siniman nga tuig ni Honorable Byron Gabuat San Pedro, ang presiding judge sang Family Court sa may bahin sang National Capital Judicial Region, Branch 15 sa syudad naman iya sang Taguig. Nagadangat naman sa 72,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa kay Gayapa. Sa karon aksyon Eric ini sa kustodiya sang Hinigaran PNP kag ginatinguanan nila nga mababalik ini sa Court of Origin o kung sa lugar sa diin ginpapanaogan ini siya sang iya sini nga warrant of arrest. So far, amo na yung madulong tanga balita
para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Aksyon BJ Apasible gikan sa 5th Distrito. Dali lang kay anticipating nga greetings sa pag-recap naton sa winner magkinas programa na Aksyon Wilma sa Dakop ka daog ka promo ruleta sa Aksyon Radio. Recap ko na ang tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kayo na sa STL 25-7, 25-7. Ang second draw 32-37, 32-37. Third draw 37-28, 37-28. Ari naman ang resulta sa Lotto 649. Jackpot prize, wala sa may nakakuha, 77.5 million pesos. Resulta, 649, 32, 26, 47, 38, 48, 4. Iwaton ko, 32, 26, 47, 38, 48, 4. Resulta sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 56.6 million pesos. Resulta 642, 32, 23, 41, 4, 25, 21. Again, 32, 23, 41, 4, 25, 21. Okay? Ayos, may kapidira kay Rinaldo Poderoso. Kay Marciano Bugaay, dira sa may Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob, gamonitor gisaton. Kami ayaman ang Francia si Edmar Ruiz, alina kay Marciano Bugaay. Ginny Osiser, mayang gabi, happy 18th anniversary sa mga taga Phil Power Group. Happy 80th anniversary, Phil Power Group. Alina kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Mina, Sipalay City. Kay Kuya Carl Macuring Jr., may gabi, siya ni ang piloto sa patrol kasangkwan sa station number 10. May gabi dira kuya si mga kapdanan, kay Police Major Kuya Richard Pajarito sang Bacolod Eagles Club. Manong email kag manang ni Lida Lopez da may gabigid sa mga taga Central La Carlota da dasig-dasigan nyo man galing nyo kay gutom balitaan sa mga truck driver sa inyo. Siling ni Alin Matso. Inday Blasa da mayong gabi lang pag mayong pagpaurok-urok kay Andy Hirisa. Ginatamyaw lang si Choi Ibaristo Obirio sa Sitio Pacol, Valladolid. Kadraman sa may Tabaw proper. Halina kay Andy Hirisa. Kay Paul, tamyaw lang ang pamilya Magno sa Banwasang Kawayan, Lolita Magno. Sa kay Jolie Militado Patrimonio, ngayong gabigit, Andro Galio, pamyaw lang si Nanay Bibing Sang Manapla. Imelda Puig, magandang gabi. Edgar Tenorio, pamyaw ka ni Andro Galio. Pamyaw ko lang si partner Nicole Luis Alamilio kag Nanay Aluna. Halina kay Jonel Haliorina. Amado Ladua Jr., kamonitor sa Hacienda Rupina, Barangay Alianza, Bago City. So ito, Amado Ladua Jr., pakiregards lang ko na kay Maninay Diding Sumatra. Nagbase ko makakuha kabla number ya. I-forward bisa akong palihog lang ang number ni Maninay Diding Sumatra. Maninay na namo ni Anhing kumpare ko Ijen Taraga. Maninay Diding Sumatra. Uy, si Kuya Mark Efren ka monitor manggalio. Nagabidira kay Kuya Mark Efren. Naka-like sa kung ka naka-share na si Kuya Mark Efren. Ay, puwerte. Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, akong pamilya sa DSB, Barangay Pandanon, halina sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon.
Hacienda Lugway, kami ako si Reggie Jojo Fernando kag Iking. Dili na kay Mario Olvido Aquisa. MJ Season, dara sa Paranaque, mayang gabi dara sa imo. Along kada UB Bermijo, ari lang kami di Coco Basilio. Anabel Garcia, Orok San Roque Tangob with John Garcia, Monitor Gid. Kami ako lang dara ang kami ako dara si Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera, dira sa Tangob. Happy opening lang sang BB Box sa inyo Wow! May padala guro nga kuha na nga package si Madam Star Mayo sang Minnesota State, USA. Axel Sayap, pamilya Sayap. Axel Payas, pamilya Payas dara sa Barangay Estipanaya, partner ko individual, magtulog kung hindi ka pa urok-urok. Roxanne Payas. Salamat gid sa pamilya Bawang da, may nang kapag paurok-urok. Maria Fe Bawang sang Purok Villamar. Ay, puwerte. Utod ko Alfredo Di Sales, happy birthday. Lina kay Ana Di Sales. Bet Butal Pilayo sa Dinalbagan, Felix Gar. Ngayong gabi dira sa imo, Evelyn Sinaon, Nanay Evangeline Sampuro Quezano Alihis, na monitor gida. Ginny Sorgon family, classmate ko Romel Pagsubiron, mali dira nga pagpaurok-urok, si kay Maria Parian sa Santa Rosa Laguna, ara ga monitor gid. Armando Tabak Tubong Banwa, retired police colonel, ga-monitor gid sa aton. Sali Auki di si Usaha, Sambelis na ga-monitor gid sa aton. Si Mars Patigas Lopez, ga-monitor man sa aton siningapag pangalagad. Salamat gid dira sa inyo Kay Rosel Alejo da, mayang gabi gid Kay Danilo Ricabo Mosquera, Barangay Kitubod, Libungan, North Cotabato. Layo ba? Si Ringel Camagos, Kim Kalibayam, og si Rani Esparagosa. Na kay Danilo Ricabo Mosquera. Jerry Hilogo, may gabi dira. Paurok-urok gid. Ramatso si Bunga kag Maglikyan. Dira sa Hacienda kung Barangay Hagimet, La Carlota City. Na kay Aling Kamatso. Manong Ramon kag Lila Taton, Maninoy Rimo kag Clarita Tampipin, Clark Tampipin, sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Paurok-urok. Okay? Salamat gid. Ari na si Erlinda Soles. Erlinda Soles, congratulations sa imo, Barangay Mansilingan. Ikaw aton winner sa Dakop ka Daog Caroleta promo. Sa programa ni Action Wilma, kaya ginawag imong ngalan Erlinda Soles, may asta ka na lang alas 12 buwas og to. Agon magkadto sa Action Radio, magpatiyog sa aton roleta. Ayos, Noel Magbanwala, gusta may kabigid kay Mr. Mrs. Donald Cabasa. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila kundi surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya ga ano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas ay kay ano ko sila kundi surbo ko sila lang tapos kita
sa kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang. Aksyon! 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 Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad, last kag final stretch sa iyo para tuntunan. Apil sinindira kay Migota Ronnie Gordon. Ronnie Gordon and family nagapaurok-urok pa sa ato siling pagpangalakad. Balikan ta ato sa Patrol 1. Balikan ta si Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Yan si Aksyon Zel Minardo sa Balikan Report. Zel, please come back. Aksyon, Eric, papayang isang kalalaki matapos gidluthang sa Quezon Avenue, Barangay 30, Ciudad Sang Bacolod, sinila mga gabi, Huwebes, Setyembre 15, 2022. Sunod kay Major Romel Sarona, Hepe ng Police Station 1, ginkilala ang biktima nga si Jason Romo, 26 anyos, residente sa Purok Malipayon, Barangay 35, Ciudad Sang Bacolod. Sunod sa saksi, nagahulat ang biktima sa iya tricycle sa gintiro sa isa ka suspect na naka-helmet kag naka-jacket sakay sa Honda Click ng motorsiklo nga nagaduag ito. Isa kalupok na nabatian ang saksi sa lugar, kag ginpahayag ni Sarona nga sa ulo gintiro ang biktima nga kung tani masugat sa iya nga nobya. Ang biktima ang gindala sa Corazon Alocsin ang Montelibaning Memorial Regional Hospital, kag ginkonfirmar man ni Sarona nga wala sa drugs watch list ang biktima, pero otod inisang missing nga si Shemen Romo. Ang ini nga balita ang ginabulong sa inyo sa life extension of vitamin D3. Ilang di Patrol, ini si Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon!
Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1, there you have it. Kabukusan nga pagpangalagad naman sa Aksyon Patrol program sa Webes edisyon. Liwat ini magabalik buwas Biyernes. Ato sa mga patrol na unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, Aksyon BJ Pasible, Zel Minardo, back to back sa itong kapiloto Aksyon Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with the expert naton ri Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balagay Talog Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa ngala sa mga station manager no na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ng Urbana Action at Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbanwa nagasiring at Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.